Visayas Chief Implementer Retired General Mel Feliciano nga mas mag-estable na ang COVID-19 situation sa siyudad sang Bacolod. Sa press conference kahapon nga adlaw ginpahayag ni Feliciano nga naga-average sa karon sa 25 ka COVID cases sa kada adlaw ang siyudad sang Bacolod sa una kag ikaduha nga semana sa Oktubre karon nga tuig. Sunod kay Feliciano, ini ang mas manubo ikumparar sa ikatatlo kay ikapat nga semana sa Setyembre nga naga-average sa 50 ka kaso sa kada adlaw. Dunga pa ni Feliciano, in place na sa karon ang Emergency Operations Center sang Bacolod kag coordinated, collaborated kag harmonized ang matikang sa mga cluster heads. Sunod kay Feliciano, ang pumuluyo sa Bacolod ang wala sang kaangawaan kung ano masunod nga matabo sa Bacolod sa tion nga magbukas ang ekonomiya sang syudad. Nagpanumdum si Feliciano nga hindi dapat magkumpiyansa ang mga pumuluyo bangod wala man nagakumpiyansa ang EOC sang syudad sang Bacolod. Nagapabilin sa General Community Quarantine o GCQ ang status ng syudad sang Bacolod. Ini kasunod nga wala pa sang pormal nga approval gikan sa National IATF ang pangabay ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia nga i-downgrade ang syudad humalin sa GCQ tubtub sa MGCQ. Suno kay familyaran, masami nga si Presidential Spokesman Harry Roque ang nagapalayag sang quarantine status kag mayara sang formal nga komunikasyon. Para naman kay familyaran, pwede na ang MGCQ sa Bacolod bangod sa naganubo nga COVID-19 cases pero nagpanumdum nga ang estado sang syudad ang nagadepende sa kooperasyon sang pumuluyo. Samtang ginklaro ni familyaran nga ginadilian pa ang pagpatigayon sang bulang sa Bacolod bangod yara pa ini sa GCQ. So sabi si alkalde base sa mando sa National IATF, ang bulang ang pwede lamang sa malugar ngayara sa MGCQ pero subject pa sa mga health protocol. Wala pa. So ang ma-exist siya po ng mga policy is GCQ nga mga nga EO. Yes, correct. Sino nag-announce supposedly vice? About sang downgrading. Oo, approval. Well, di ko ma-approve na nila. Natin ang Secretary Roque, but then may official communication. Kasi may work it. Kabahin sang pahayag ni Bacolod IATF Chairman Vice Mayor Elcid Familyaran. Ginatugutan na nga makasulod sa mall sa mga nag-edad 15 tubtob 65 anyos. Ini ang sabat ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran. Kasunod sa pamangkot sang tagdumalahan sa isa ka mall sa syudad kun bala, ginatugutan na ang pagpasulod sa piyak nga wala pa sang formal nga komunikasyon gikan sa local government unit. Sunod kay Familyaran, dapat sundon ang National IATF Resolution number 79 nga nagapatuman sang regulasyon sa piyak nga wala sang executive order nga ginpapanaog si Bacolod City Mayor Evilio Linardia. Ang pagbago sa age limit nga ginatugutan nga makagwa, isa sa matikang sa tuyo nga amat-amat nga mapabalik ang ekonomiya sa pungsod. Kung pasahon mong executive order 79, na-stipulate nila nga ang local executive pwede design as to what age and ang actual limit of age no? Kaya nga magpagwa si Mayor sa EO for that, then that's it. But then kung si Mayor hindi magpagwa sa version or EO, allowed na yung 15 to 65. Nanawagan si Bacolod Vice Mayor Elcid Familyaran sa mga negosyante nga sila na mismo kuntani ang magsaway sa ilang mga customer nga wala nagasunod sa health protocol. Hindi matapos na obserbahan ni Familyaran nga hindi matuman ang social distancing kag may iban nga wala nagasuksok sa face mask sa makapihan sa area sang Barangay Granada, Alangilan, Barangay Villamonte kag iban pa. Sunod kay Familyaran, madamo na sa karon ang naga-bike bangod health conscious kag may mga biker kag hindi man biker ang wala nagasunod sa health protocol sa nasambit nga mga lugar. Nagalaom si Familyaran nga mahangpan ini sa mga negosyante bangod sa ilang man nagakadto ang ginansya. Ang kutumudamo na siyang kapasaway, especially sa mga coffee shops. Oo. Tapos naglaguin ka Alangilan sa mga bikers na why nag-mask, why nag-social distancing. So, kung magpasaway na dapat maging tamo naman cases, balik naman ka sa piot na sitwasyon. Duga nga pahayag ni Bacolod IATF Chairman Vice Mayor Elcid Familyaran. Naka-positive nga taga Bacolod ang naka-school quarantine, samtang 97 ka mga positibo ang naka-hotel quarantine.
Sa unang ation, nagnubo ang proposed local budget sang local government unit sang siyudad sang Bacolod para sa 2021. Sa press conference ginpahayag ni Mayor Evilio Doria, ang Bacolod ang may proposed 2.6 billion pesos budget para sa masunod nga tuig. Ang Bacolod ang may budget subong nga 2020 nga 3 billion pesos. Ginpahayag ni Doria nga ang siyudad ang mag-slow down bangod sa COVID-19 pandemic, pero ginklaro ni Doria nga hindi maapektuhan ang pondo sang Bacolod City Health Office. Sunod sa alkalde, ang mga dokumento na sumiter na niya sa talatapan ni Vice Mayor Elcid Familiaran para sa nagakaigo nga review. Samtang ginpalambot na sa mga negosyante sa siyudad sa Bacolod ang ila apelasyon sa Western Visayas Regional Interagency Task Force nga patuman ang palareho nga quarantine status sa riyon. Suno kay Frank Carbon, Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, isa sa mga kabudlayan sa pagbalay sang nakakaangay nga protocol, amo ang hindi palareho nga quarantine status sa mga banwa kay siyudad sang Region 6. Ginkomparar ni Carbon ang ginahimo sa National Capital Region sa pagdesisyon sang quarantine status kung sa din alalangay ay ilang nga protocol para masiguro nga hindi makatugas ang konflikto. Nagapati si Carbon nga kung sundo ng kaangay nga protocol, mas manginmapo sa mga opisyal sang Western Visayas ang pagbalay sang mga pulisa. Amo na rason nga gusto namon ang aton subong quarantine status isa na region na Oo. di na siling nga Bacolod lang siling ka modified GCQ region 6 para pala NCR ang ilang quarantine status bilog na NCR region